ni Marcos sa business deal sa China. Pagpaiway sa saka sa kontribusyon sa SSS liwat ginpanawagan. Sa balita international, Vanuatu Island gintayog sa magnitude 7.2 nga linog. Sa sports, Barangay Ginebra, isa na lang kadaong kinanglan para makuha ang kampyonato sa PBA Commissioner's Cup. Balita entertainment, Jessie Mendiola ginbunag na ang anak nila ni Luis Manzano. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ng mga pagpati sa pagpananom. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugamahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Enero 9, 2023. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boyd Run. Sa detalye sa mga balita lokal. May 2.8 milyones pesos pa nga natala i-release ang Department of Social Welfare and Development ukon DSSD sa siyudad sa Bacolod para sa mga beneficiaryos ng assistance to individuals in crisis situations. Madumduman, temporaryong suspend ang gobyerno nasyonal ang AICS bangod ginahulat pa ang 2023 nga pondo. Ginpahayag ni Pasita Tero, pamuno sang DSSD, ang 2.8 milyones pesos ang para sa mga nag-apply sang Setyembre, Oktubre kag Nobyembre tuig 2022 halin sa burial kag medical assistance kag ang mga biktima sang sunog. Ini sila makabaton sa tag 3,000 tubtob 10,000 pesos depende sa ilang sitwasyon kag pag-assess sang DSSD. Ginpahayag ni Tero nga ang mga nag-apply sa bulan sang Disyembre tuig 2022 ang posible ma-release ang pondo gamit ang 2023 nga budget. Aprobado na sa third kag final reading ang ginamyandahan nga ordinansa sa paghatag sa incentives sa mga graduating students sa Bacolod para sa public kag private elementary kag secondary schools. Ang amendatory ordinance na gin-author ni Councilor Simplicia Distrito, Councilor Ala Victor Espino kag Councilor Celia Flor. Sa idalom sang Section 3 sa ordinansa ang mga grade 6, 10 kag 12 nga mga estudyante nga highest honors with honors kag with honors ang paghatagan sa Mayor's Academic Excellence Medal kag Certificate. Sa Section 4 sa ordinansa, pwede makahatag sang incentives ang syudad pero ang balor ang magadepende sa local school board, city budget officer kag public employment service office sa peso, manager kag subject sa availability of funds. May kilalahon man nga City of Bacolod Outstanding Student Leader Award nga iga-identify sa awards committee sang bulutuan base man sa DepEd Order number 36 series of 2016 kag pagkatagan sing medal halin sa LGU bilang special award. Proposed ordinance amending section 3410 within section 5 of City Ordinance number 08-15-723 series of 2015 or known as the Honor Students Incentive Ordinance of Kabahin sang pagpahayag ni Councilor Simplicia Distrito. Samtang nag-issue sang average nga 30 ka citation ticket ang Bacolod Traffic Authority Office sa mga motorista bangod sa paglapas sa experimental one-way traffic scheme sa Dalan Aguinaldo kag Dalan Gatoslao. Ginpahayag ni Major Junji Liba, pamuno sang Bitaw, kalabanan sa mananakpan among wala nakahibalo sa ginapatuman nga one-way traffic scheme nga nag-umpisa sa naligan nga bulan. Apang suno kay Liba, nangilapnago na ang ila pag-edukar sa publiko sa sining experimental traffic scheme antes nagpangdakop. Sa idalom sa City Ordinance number 62, ang obstruction, ignoring traffic signs kag reckless driving ang may tag 100 pesos nga penalidad. Samtang ginpahayag ni Liba nga naghagan-hagan ang naglapas ng truck ban sa syudad karon nga bulan ikumparar sang tiyaligdan nga holiday season. Natala na nga magsumeter sang report si Liba kay Mayor Albi Benitez sa nangin resulta sang experimental traffic scheme. Liwat naman naging panumdom ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II sa mga empleyado sang gobyerno provincial sang Negros Occidental nga hindi pag-abusuhon ang trabaho agud balikawan ang anuman nga kaso kon dismissal from the service. Ini kasunod sa dismissal order nga ginpapanaog sa apat ka mga personnel sang Office of the Provincial Agriculturist nga napamatud-an nga guilty sa kaso nga grave misconduct. Sunod kay Diaz, magaserbe ini nga leksyon sa mga empleyado nga halungan ang trabaho kag hindi pagintrahan ang aktibidad
oportunidad nga makalapas sa civil service law. Enero 3, 2023 ginserbes ang Provincial Legal Office ang dismissal order sa OPA personnel nga Sunday Engineers German Abihay, Ramelo Letran, Rezin Palacios kag Project Development Assistant Maria Luis Abanyo. Sila ang kalakip sa 5 ka ginreklamo angot sa misuse of government-owned vehicle nga Capital Cabs ang Hulyo 15, 2022. Ang isa nga si Engineer Himbo Garsula ang ginpaydalom pa sa formal investigation kag hearing sa PLO. Sa mga duga manaton nga balita lokal, nagreklamo ang isa ka fruit vendor nga ginkilalay kay Monyin Espida, 43 anyos kag residente sang Purok Masagana, Barangay Takuling, matapos ginkumpiskar ang inabaligya sa nga prutas sang City Legal Office Enforcement Team sa naligad nga Enero 4 sang hapon. Si Espida ang nagabaligya sa prutas sa Dalan Mabini kaya nag-claim nga yara na sa pribado nga propiedad. Aligasyon sa tagreklamo nga magluwas sa prutas, ginaligar na lakip man ang kapin 1,000 ka pesos sining benta nga yara sa plastic bag kag nakatapik sa styro sa nga prutas. Nanawagan si Espida sa otoridad nga balik ang baligya nga among iya palangabuyan bilang single mom kang nga may anom ka mga kabataan. Temporaryo naman na ginuntat sa nga syudad ang COVID-19 vaccination drive sa mga mall sa bangod sa magluwa sa mahuyang o kundutay nga kadamuon sa mga nagapabakuna. Nag-expire naman ang kontrata sa mga vaccinators nga naga-duty sa mga lugar. Suno kay CDRMO kag COVID-19 Response Head Dr. Ana Maria Arni Pornan sa tion nga magbalikid man ang pagbakuna sa mga mall sa palabuton. Iliyang mahimo nga patigayon na lamang sa bahin sa nga SM City sa reclamation area. Dugang pa ni Pornan nagapabili naman niya bukas ang City Health Office para sa mga bakulod nun nga luyag magpabakuna. Nging klaro man sila nga mayara man sa nga available nga Pfizer vaccine sa ang syudad kag inyang mahimo magalawig na lamang tubtub sa bulan sang Hunyo sini nga tuig. Action Radio Philippines Standard Time, 7 minutos sa nagaligad sa tak na nga alas 7. Manubo nga presyo sang abono na secure ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa business deal sa China. Samtang pagpaiway sa saka sa kontribusyon sa SSS, liwat gin panawagan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, masami ka bala nga malipaton kag nabudlayan Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nahuya ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa gaano sa Ang inyo. permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo message. siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagiko kay basta ko nadala nagi kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong kaya pinamiskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Bis kaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional. Good morning, Liwat, mga ka-aksyon, and good morning, Liwat Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action tag, good morning, Liwat. Yes, so, kag by the way, karon nga adlaw gali is birthday ni Manong mo, Ralph. Galyo. Galyo. Na minsan. Kalay. Minsan sino si Manong Ralph Galimo? Yala ka kung Kuya sino si- Ralph na ba? Kuya Ralph, oo, Manong ka very- Galyo. Kuya na yan. Oo. Happy birthday da kay Ralph Galyo. Yes, Dira. happy birthday, Ralph. Dira sa Las Vegas, Si Nevada. Ralph ang nitagiyas ang Finding Yes, Reason. Finding Hindi na Reason, yan. Magulang ha? pa ko na yan kay Ralph. Ah? Magulang ka pa kay Ralph? Yes, si Ralph do 22, 23 na siguro subong ay. Kay Kaya Pilao? 24? Charis. So, happy birthday, Ralph! Doon hindi ko pa sige. rin sila kilala. Doon, hindi ko bala familiar. Gibla ko sino. Pero, kabalo na ko kung sino. Si Ralph. Aha. Siyang isang duwa pag ginabala. Si Idugatalang. Josh? Si JR, kag si John. Si Josh kag si JR. Dugatalang ko na sila nga duwa kung sino na si Josh kag si JR. Tatlo sila, hindi ba? Yes. sige. Okay. So, happy birthday, Ralph. Kabay pa nga pagid. Maging successful ang yung mga business venture, no? Yes, finding reason. Go lang. Oo. Happy Hindi basta-basta birthday. action boy, kaya damo-damo kompetensya daya sa US. Correct, Especially oo. US pa. Mm. Diba? Pero, perte ah. Perte Sige. Ana Sinoro, Torco Jongko, may aga sa imo, arag yapon si Ating. Kag si Miss Georgia Gargasiran is already with us. Good morning din sa imo, Miss G. Homa Lumena, Alex Montesa, si friend ko Beth De La Torre is also watching. Good morning sa imo, Beth. Kay Lilibeth Pabilan Torda. Good morning, man. Kay Teresa Lina Cayaw still with us with pari Gilbert Cayaw. May nang ilang anak nung isa nakasabalik na sa barko. Gani man. Oo. May bata ni sa giningara sa Philippine Army. Perte. Yes, Si so- Hayahay na nagiging si Mr. Gali, no? Yes. Ito po 2 years na lang kayo naka-medicine ng bata niya. 2 years na. Bala mo, makatapos na tani. Ito masigi manggura. Homa Lumena. Martin Aliling. Good morning. O sige, go. Derang. Good morning. Martina Liling ang last name Tamiao. Kay Beth De La Torre, good morning. Nonoy Flores, good morning. Please greet Nonoy Amar Paeng de Merin, Dandy Carion. Ako'y siya. Ako'y siya. La Carlota City. Kung Alex. konsyal na ba si Akoy? Gali ka. Alex Soberano sa Valladolid. Erla Vega, good morning. Teresita Batik-Batik Suela, good morning man. Kag sa Batik-Batik Ed Suela family. Kag sa batch 79, kuno sa ano nga batch man? Ano nga Sa school? eskulahan, no? Good morning. Uy, ano siya? Si Kagawad Imbong Campo. Gawad, mo, ginatugnawan si Gawad. Morning Kagawad. Pag jacket na nakagawad. Kay Alex Monteza, good morning. Che Zamora, good morning man. Si Edward Tajones, good morning sa imo. Jojo de los Santos, good morning man. Kag si Felicola Calzado
Sosa. Good morning. Kag simigo na Phil Alonsagay sa may Tokyo, Japan. Good morning, man. Of course, ang ihada ko da si Tess Murayama. Yes, good morning, Ms. Good Tess. morning sa imo. Rivera Kag- Murayama. Kag sa pamilya Rivera. May aga kay Marjun Rivera. No? Si Chona Trinilla. Good morning, man. Si Pambong Rivera. Yes. Kag of course, si Anthony Rivera. Good morning sa imo. Ha? Si Mercy Palacios Relatos, mayong agaman. Good morning man sa akon amigo da si Tonet Torres. Niya sa akon niya pareway ginikadto ko si Loeng guro kay gin tunlog mo gito sa si Tonet nga daan ka ginadi mo listener ginadi si Tonet mo no. Si Raner Aldo. Liyog lang ko tamyaw kay Ryan Tibay sang Santa Fe, Bantayan Island. Uy. Ang Bantayan Island ay isa pa ni sa mga lugar nga ito mga kantuan, no? Gani man. Kay data tani isang 2020. Galing Kaso nagpandemic. nagpandemic. Sige lang madayon So, yun na. ay, ito na dayon. Bantayan Island, bantay lang kamuda. Kay we will be there. Bah, buntay dyan. Ha? Bantay sila. Bantay kay Bantayan Island lang mo. Veronica Santillan Manukan. Sige, standby na kita sa Balita National. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:18. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, na-secure ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang business deal sa China para sa manubok nga presyo sang abono. Isa ini ka importante nga bahin sa administrasyon sa handom nga makabulig sa mga mangunguma kag masiguro ang food security. Sa news release gikan sa Presidential Communications Office, ginasaad nga ang fertilizer deals nga na-secure sa roundtable discussion sa Beijing kaupod sa mga chief executive officers sang agribusiness sector sang China. Ginpasalamatan naman ni Presidente Marcos ang duha ka Chinese fertilizer manufacturing companies nga nagpirma sang cooperation agreement sa Philippine International Trading Corporation agud masiguro ang bastante nga supply sa kasarangan nga presyo para sa abono.
Liwat nga ginpanawagan ni House Deputy Minority Leader Franz Castro nga ipaiway ang saka sa premium contribution sa mga miyembro sa Social Security System o kan SSS sa tuig 2023. Ini kasunod nga ginpaiway man sa nga PhilHealth kaga pag-ibig ang premium increase sa kontribusyon. Nagalaom si Castro nga pamatian man sang SSS board ang panawagan sa mga militante nga grupo. Sulo kay Castro kinahanglan nga buligan sang SSS ang publiko kay hindi lamang para sa ila kinahanglan sa palaabuton. Ang SSS ang ginalauman o kung ginapaabot ng mga pasaka sa 1% sa kontribusyon sini nga tuig 2023. Ginapanginbulahan naman ni Castro ang Home Development Mutual Fund o kung pag-ibig kag PhilHealth sa pagpamati sa ila panawagan. Ginkondenar sang kilusang Mayo 1 ang pag-shutdown sa mga Facebook pages sang progresibo nga grupo kadungan sa paglaragway nga isa ini ka online martial law sa dalom sang karon nga administrasyon Marcos. Suno kay KMU Chairperson Elmer Labog, ang pagpasira sang Meta sa Facebook page sang KMU ay isa ini ka direkta nga pag-atake sa kinamatarong sang mga mamumugon. Suno kay Labog, ang Facebook page sang KMU ang permanente na nga na-ban nga wala sang pahibalo sa ila lakip na ang pag-locked sang account sa mga personal nga account sa mga administrators kag editors. Samtang ang Facebook pages sang Anak Bayan kag Bagong Alias sang Makabayan ang gin-shutdown man. Nagpalayag sa suporta si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa panawagan sa mga senior officers ng Philippine National Police nga magsumiter sa ilang courtesy resignation kasunod sa nga ginpatigayon internal cleansing sa kapulisan. Ginbolgar ni Marcos nga madugay na ini nga plano sa administrasyon. Suno kay Marcos kung madumduman sa itong kampanya sa ginpamangkot siya kung ano ang iya plano para mapapas ang problema sa droga ini nakaron ang sabat suno sa iya. Dugang po ni Marcos ilalang tinloan ng hanay sa kapulisan agud masiguro nga ang mga mabiling opisyal ang mga trabaho sa gusto para sa gobyerno kag wala nagatrabaho sa mga sindikato. Ginpahayag ni Marcos nga mga opisyal sa nga cleared ang ibalik sa pwesto samtang mga tubang naman sa nga severe cases ang may baluan nga nagaintra sa illegal nga aktibidad. Sa mga duga manaton nga mga balita lokal o kung balita nasyonal, ginpahayag sang infectious diseases expert nga dapat makabakal na ang gobyerno sang supply sang bivalent vaccines sa labing madali nga panahon kadungan sang pamahog sang Omicron subvariant XBB.1.5 nga mo ang nakitaan nga pinakamakalaton nga subvariant sang COVID-19. Ginpahayag ni Dr. Rotjin Solante, Chief sang Adult Infectious Diseases and Tropical Medicine Unit sa San Lazaro Hospital, ang bivalent vaccines ang nagaunod sang original nga virus strain kag component sang Omicron variant. Sang Disyembre, ang Department of Health ang nagkumpirma nga ang Food and Drug Administration ang naghatag sang emergency use authorization para sa bivalent vaccines sang Moderna kag Pfizer. Una na ang ipahayag sang DOH nga ang bivalent shots ang ginauman mag-aabot sa unang bahin sang 2023. Sa karon, wala pa sang may na-report nga kaso sang XBB.1.5 ang Pilipinas nga amo ang mga rason sang pagsaka sang kaso sa iban nga pungsod kaangay sang Estados Unidos. Nagpaandam naman si Solante nga posible yari na sa Pilipinas ang XBB.5 o 1.1.5 bangod sa mas gina-parelax nga border restrictions. Sa pihak sang ginahimo nga paghalong sa mga airlines bangod wala pa natapos ang COVID-19, giistoryahan sa karon ang pagpadayon sa madirekta nga flight sa tunga sa Pilipinas kay China. Sulo kay Philippine Ambassador to China Jaime Flor Cruz nga kalakip sa mga target nga ruta mo ang Guangzhou, Xiamen kag Beijing. Ginpahayag man ni Flor Cruz nga ginapaabot nga kakason ang China akon sang China ang control sini para sa outbound kag inbound nga pagbiyahe umpisa subong o kon kahapon nga adlaw Enero 8. Una diri na report nga pila ka mga pungsod kangay sa Australia, Canada, India, Japan, United Kingdom kag United States of America ang liwat nga nagpapanaog sang mga istrikto nga sa mga biyahero o kon pag-istrikto sa mga biyahero gikan sa China kaangay sang pagpaidalom sa COVID-19 test antes nga makasakay sa eroplano. Nabaluan liwat na ka-eksperyensya sa pagtaas sa mga kaso sang COVID-19 ng China bangod sa paglapta sa mga variants sang Omicron. Masobra naman 14 milyones nga SIM cards na ang narehistro sa service providers sang Enero 4 to 2023 halin sa nagumpisa ang SIM registration sa nakaligad nga bulan. Sunod sa National Telecommunications Commission, ang SIM registration update ang nakapost sa website sang NTC nga nagapakita nga may kabilugan nga 14 milyones 50 mil 125 ka SIM cards ang narehistro na.
Sa press briefing, gitpag ni NTC Officer in Charge Ella Blanca Lopez nga nasambit nga registered SIM numbers ang 8.31% pa lamang sang 170 milyones nga SIM cards sa bilog nga pungsod. Sunod sa NTC, ang Smart Communications Incorporated naka-record sang pinakamadamong akanamuon nga narehistro nga SIM cards nga nagalambot sa 6,713,632. Ang Globe Telecom Incorporated naman may 6,135,596 kag ang Dito Telecommunity Corporation ang may 1,200,897. Ang pagpatuman sang SIM registration ang inlansar sa idalom sa Republic Act 11934 o kunang Subscriber Identity Module Registration Act nga tuyo ma-regulate ang paggamit sang SIM cards. Ang nasambit nga layi ang magakakas sa pagpalaptas sang spam text kag scams gamit ang mobile devices. Ang pagparehistro sang SIM cards ang mahimo-himoon online paagi sa websites o kon application nga ginlansar sang mga telcos. Nagnubo ang kadamuon sa mga Filipino nga wala sang trabaho sa Nobyembre 2022. Base sa report sang Philippine Statistics Authority o PSA, nabuhina ng mga wala sa trabaho bangod amat-amat nga nagabas kong ekonomiya sang pungsod halin sa COVID-19. Yara sa 2.18 milyones na lamang ang jobless nga mga Pinoy nga edad 15 anyos pataas. Mas manubo ini sang 2.24 milyones sadtong Oktubre 2022 kag 3.6 milyones sang Nobyembre 2021. Nagnubo man ang unemployment rate sa Oktubre halin sa 4.5%, yara sa 4.2% na lamang ang unemployment rate. Mas manubo naman ini sa 6.5% sa Nobyembre 2021. Ginpahayag pa sa PSA nga ini man ang pinakanubo nga unemployment rate nga na-record halin Abril 2005. Samtang nagtaas naman ang kadamuon sa mga may trabaho nga Filipino, yara sa 49.71 milyones. Ang may trabaho sa Nobyembre mas mataas sa 47.11 milyones sa Oktubre. Mas mataas man ini kumpara sa 45.47 milyones nga record sa Nobyembre 2021. Nagakahulugan ini nga yara sa 95.8%. Ang employment rate mas mataas sa 95.5% sang Oktubre. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Ang ato nga pagunang balita international, balita negosyo, showbiz kag balita sa sports sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, mag-inom sang Super Fiber. Kang Super Fiber isa ni ka premium quality colon cleansing product na ginhimo gamit ang mga nanalisari nga utan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasup
Dira kay maninoy mo Michael John Season, good morning. Yes, good morning, Maninoy. Ginagreet siya lang belated happy birthday si Kent Cesar Barcelona, Dudong, dira sa Cordova, Cebu. Yes, mayong buntag. Mayang buntag Kanina. from Chateau Elysee, no, sa Paranaque. Otay Benedicto, morning. Sol Lama Barnacha. Yes, Wadi ka, Bacolod. Nakabalik na siya? Oo, sa Sa San pa to. Thailand. Okay. Dasig lang siya. Di galit, no? Sige. Kay Marian Valencia Icraela sa Barangay Lalagsan, La Castellana. Ma'am Vanessa Mayo, morning dira sa imo, and Dr. Matt Mayo. Good morning. Yung ginakadlaw mo, action boy. Ay, migo ko di ba lang nga nag-PM sa akon, nga nagkakadlaw. Naingid man na. Sige lang. Mayo ka, ginapakadlaw yan. Napakadlaw dya ko aga pa. Ma'am Luisa Luing Melos, morning dra sa imo Luing. Kag kay Melchor Melos. Kasi mag-PM sa blang. Hindi lang yung pagtamyawas, Melchor. Mayaw. Hindi tamyawan kina yan. Si Chaindring lang mag-agasi mo Chaindring. Kag si Boy Abon dira, amo ni si brother ni Kuane ni Ma'am Luing, Boy Abon. Galit. Kita ka to sang nagkanta kina naka-yellow tong tupad ko sa base naka-yellow Siya mo na. si Boy Abon. Okay. Commit man na sa $1,000. $1,000. Sana all. Pwede ka upod. Susunod yung agad din. Nakala mo isang budget. The most special kuang ka to, guest. Makis-mikis lang kami ito niya kanina. Huli. Para? Yes. Pero siyempre kay tatlo na ito nag-commit sa $1,000. Ang mga $500, ipain nyo lang na para sa mo. Ipain. Russell Gomez, morning man. Evelyn Sinaon. Ari ni sa gali. At Manila na si Evelyn. Monitor mo sa gyapon. Timayo, very good. Very good. Jo Marie Macariola Estelioso, morning man. Rizal Balsimo, Virgil Legaspi Coloso, good morning. Standby na na sa aton mga balita national. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Kag sa detalye, balita international, gintayog sa magnitude 7.2 nga linog ang isla sang Vanuatu. Sunod sa United States Geological Survey o kon USGS, may kadalumon ang linog nga 10 kilometros. Nabatsyagan ang mga epicenter city sa 40 kilometros west sang banwa sang Port Olry sa isla sang Espiritu Santo. Nagpagwa naman sa tsunami warning ang Pacific Tsunami Warning Center. Sa karon wala pa sa may na-report nga kahalitan angot sa amo nga pagtayo. Sa ato naman balita sa negosyo, ang mga motorista ang may maayo naman nga palabuton kung balita sa sininga simana. Bangon may ara na naman sang rollback nga ginapaabot sa presyo sang produkto sang petrolyo, particularly sa diesel kag kerosene. Sa base ini sa unang 4 kadlaw nga trading days, ang diesel kag kerosene nga presyo ang mga nubo ini sang masobra 2 ka pesos kada litro. Ang imported nga gasolina sa pagkabahin maganubo man apang mas manubo sa 50 sentimos ang kada litro ang yasning buhin. Sa piyakabahin, isa ka tilimanan gikan sa Meralco, ang nag-estimate naman sa saka sa Enero to 2023 nga billing, halin ni 60 to 65 sentimos ang kada kilowatt hour. Ini bagud man sa mataas nga power prices sa spot market kag contracted electricity halin sa emergency power supply contracts. Pagkatapos isa ka planta sa San Miguel ang nagsuspend sa ila kontrata sa Meralco, pagkatapos ng isla ang nagpasaka sang kaso. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 52 sentimos. Singapore dollar 41 pesos kag 58 sentimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 11 sentimos. Kag sa trabahan nga balita entertainment action boy, congratulations kay Jessie Mendiola kag kay Luis Manzano, action boy. Kay ginbunag na ni Jessie ang ilang first baby, of course. Pero action boy, nagbata na siya gali ang last week of December. Wala man lagi namba kung ano, very private sa ila action boy. Wala lagi namba kung ano nga adlaw, basta last week of December. Kung isa nang ligad lang o kagapon lang nila
reveal nga nagbata na siya gali. Pero no, pwede mo lang galika mo ng mga artista, you know? Nga. Nga, hindi lang bala pagsugig, nagbata na siya bala. Oh, bata lang siya. Oo. Ang iba niya may depende sa artista, may ara man gani nga panamkon pa lang ginabalita na. Di ba? Panamkon niya. Si Amuni naglilihi na. Aba, lilihi. Kaya madumduman mo Action Boy sa February 2021, dili sila ging kasal sila sa February 2021. Aha. Isa ka garden wedding. Pagka August 2022, gin-announce ni Luis Manzano nga nagabusong ang iya asawa nga si Jessie. Sa Okay. December, nagbata na gali si Jessie. So, February, March, April, May, 2021 June, yung July, February August, 2020. September, October. Pagka next year pa siya busila. Okay. Alright. So, congratulations sa ilan yan, no? Eh, Kabalo Jessie ka, Mendiola. very controversial man ang ilang relation, ang sa mga una, balang nga mga years, ang ilang relationship Action Boy. Kaya diba, si Angel Locsin, giniya kag si Luis Manzano, kag abi pa to ganis ang mga fans, mabalikay pa sila. Pero, wala na gin. Sige. Okay lang na siya. Ate, subong naka-move on naman lang ang mga fans. Nga, wise laging pabalo. Hindi nga, nga no? wala lang daw yun ay si Luis kag si Sino? Angel. Dugay na to yan. Gani. Mga Kaya mo na doon may ina na yan. Move on na ka mo ka-move on na gani si Sino? Luigi, sino gani na? Luigi. Sino? Si Mario kag Luigi. Si Luis. Luis Unsano. Nuni mo yaman. Lola nagli si Vilma eh, no? Lola na sagli. Hindi mo pwede nga tita, di ba? Kay mama siya ni Luis. Sige. Balita sa sports. Malapit na lang malambot sa Barangay Ginebra ang kampyonato pagkatapos sa impyerte nilang Bay Area Dragons sa score nga 101-91 para makuha ang tatlo ka daog kag duha ka pierde nga record sa best of 7 finals sang 2022 PBA Commissioner's Cup. Ang Ginebra ang ipangunahan ni Justin Brownlee nga may 27 o 37 puntos, 8 ka rebounds, 3 ka steals kag 4 ka blocks. Nagdugang man sang 20 puntos si Stanley Pringle, samtang si Japeth Aguilar ang may 12 puntos. Wala naman napaslawan ang masobra 21,000 ka fans nga naglantaw sang hampang sa SM Mall of Asia Arena. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Ang ato naman nagapangunang ako ng aton balita espesyal. Bantay sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Wala ta lokal, ha? Wala na? Okay na ako nakagawad. Okay na. Okay, so good morning na kay si Miss Virgie Ligaspi Coloso, Blackson Boy. Congratulations sa iya, man. Of course, congratulations and best wishes sa iya nga bata. Congratulations sa iya kay successful event. Yes, successful event. Kag sa iya bata nga si Teacher Kashmir and ano ngalan siya ba? Nico. Si John Michael. John Michael Hernal. Yes. Congratulations kag best wishes. Gwapa nga po kay Ada ko Kashmir, no? Yes, beautiful. Beautiful. Kasi agad din siya mag-paint, no? Mag-paint? Oo, in fairness. Mag-drawing, kag so may talent. talent siya gali. Okay? Sige. So, sige. Sige, Kaya, duwingon ta sa kung kuha na. drawing nga kami dabi teacher. Drawing nga gada. Teacher ni Action Eden eh. Sa Megumi. Pila nga si Action Eden nga parang na teacher na si Kashmir man. Kasi si Kashmir daw 33 pa lang na. Oo. Kay that time bago siya graduate sa college si teacher. Okay, that's Nag-teacher why. siya sa Megumi. Okay? Kailang? Do kailangan. Sige. Ano mo kay teacher ya? Si Marcy Rubinas Junio. Hindi magulang si Action Eden kay Kashmir. Kalaing ko ba no? Paano ba? Si Lingko Action Boy. Si Marcy Rumbinas Junio, good morning man. Kagadugan, nagdi nakabalik si Miss Sol. 10 days lang di siya gali sa Bacolod. Oo, dugan na to siya Kadasig nakabalik. lang ba, no? Bitin ka tamang 10 Ito bla days. pagpadala ito sa aton sa mga kwanto bla mga Tea. Thai products. Thai Thai products. product. Siguro mga
2 days after to nagbalik siya. Ay, gali. Kadasig lang sa iya. Sige. So naman siya mapuli naman. Lawig-lawig niya gawa, no? Yes. Ay, desisyon. Desisyon ka, Yan ang Dors. suggestment na na. Yes. Imelda, Oh, kuya. ano to? Duga mo, is Jo Maria, bas pag-birthday po. Saka ba, isang birthday ni Jo, isang Sabado, danay kami nila ni Jo Maria. Sila ni Mr. Joms, ano yung mga, sa Lunes, Joms, Gusto Joms, ambal ni sa birthday sa birthday. Martes. Sa Martes, sa birthday mo, Joms, ambal ni Eden. Miss, hindi na siya ako pagpalutuan. Di sino maluto, Joms? Hama, Jo Maria, ay, hindi, ako gidyo maluto. Duwa gidyo gali ko no kamino ang iya. Pawa pa siya na, biya duwa kamino ang ako niya lutoon. Biya, depende, kung may duga ang G&G. Bongga. Nagpabati-bati. Bati-bati yarn. Sige Kay Imelda Hongo or Hongo sa Japan naman siya action boy, di ba? Japan ang flag, di ba? Simons, ha? Kay Ray Flores Barrioga, morning man. Nancy Docto Ducado, good morning. Action boy, action Dorel. Himo kami lumpia. Abi ko imo lumpia na niyo. Himo kami lumpia ni Mrs. Sam Tanga Pamate. At tigai kami di. Okay. Okay, mo sila lumpia namin ba? Kaya ginabaligya? ambot ba sige na consume lang nila. Kay Ami Rivera, good morning. Jing, good morning. Amo na si Miss Liza Joy Ilon Amoroso. Juvie Monares, good morning man. Si Christine Menyes, morning Villalobos, morning liwat sa Imutin. Inday Blaza, good morning. Kag aragyapon si Dennis Richard Tiboroma. And Yes, morning press. Jose Herson Lapinig Junio, good morning man. Good morning. Kag si Kwan Sino? si Kwan bala si Nancy ning obra. Taga Kwan ni sila, taga bago ni sila sa may. Okay Ang na? galing. Standby na sa aton balita espesyal. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:41. Balita Espesyal! Alright! Energy! Wow, hindi lang malibig. Sabi ko hindi ka shit boss ba? Hindi lang absent. Yung lahanta na ka. Kaya wala ka pa niya. Good morning, Action Boy! Good morning, Action Doors. Good morning. Amo ko na yung ka-advance mag-isip. Yan, man. Okay lang? Okay lang na unahan ta ka. Si Ma'am Van ang tamyaw ya si Jo Marie, happy birthday. Pero buwas pa iya birthday, Ma'am Van. Yes, buwas pa yung birthday. Buwas pa iya birthday. Mapila na si Jo Marie, ma-stintay do. Pila Ano siya? ba nambal man? 56 ba mo? Ang manambal ya? 271 naman na siya. Ay, Glenn, hala, Jobs. Kabati ka to, Jobs. Dungagi asin, ganyan iya karon nga, Sudan. Si Parahi sa Jomi, dungagi asin. Na, okay ko, nara mo. Ay, dungagi asin, karon wala ka na. 71, gidya. By the way, congratulations no sa ako ni Yes. Hadda kag ihado bala. Congratulations and best wishes sa kay Kashmir Coloso karon Hernal na. Yes. Kag sa kay John Michael Nico Hernal. Yes. Congratulations and best wishes. Congratulations and best wishes. Na ba? Yeah. Namin sa litsyo nila, no? Kamu malang to yaga. Buwara naman ta ba? Ano naman so, nung Ako hugas. tulog padulong sinyo. Oo. Dulong ito. Kay why no Pero namin, in fairness, ano man, sila lang to nagluto sa family. Basta sila lang sa family nila. Gin-order nila. Miss Virgie, din nyo to gin-order ka namit, no? In fairness, kakahubok. Morning da kay kumare ko Virgil Ligaspi Coloso, no? Si Tiray Si Teresa Linakayaw, kag sa iya bana. Gilbert, Marie Gilbert. Morning mada kay Nonoy Andan, no? Si amigo ko Tonet Torres may aga da. Yes, good morning sa tanan. Okay? Kwanta ginas lang sa mga popdanan ko dabla sa Bago City Cultural Troupe. Yes.
Good morning. Kuan gito sadya sa amon pag-meet namon last Saturday mo sa Bantayan Park. Mayo kayo nasadyahan ka gid. Sadya nag-enjoy gid tanan. Okay? So, Si Ma'am Loing White kaya naging mo siya sa bagoy nga cultural. kasi may bago sa cultural troop. Ma'am Luing, sige ha, nyo kita. Hindi rin ka makatilas ang Valenciana. Sige. Bongga. Okay, so Okay. sige. Diri kita sa aton yung balita, Special Action Boy. Ining mga pagpatibla sa pagpananom bala. Tanom sa tanom. pagtanom mo Bisan sa ano lang humay or Bisan ano lang, Ah, anything. Anything and anywhere. Anything and anywhere. So, ang una Action Boy, ari ko no, kung sungi ka ko no, nga, kung sungi ka Ano ko na butang kita man? Ato pagbungi ka. Pagbungi bawal magtanim ng mais kasi kapag inani bungi daw ang mais. Hindi na sungi. Ang Ano ba bungi yan ang wife lang ang ipon. Niya bala daw galapta kulang bala. Amo Ay, ng amo bungi. na. Ay, sorry. Yala ko sungi. Abi ko bungal na yan. Abungi na galit. Ang bungi. Tara. Ang ipon niya bala daw do kalaka. Ano, tahang. Hindi man tahang. Inang damo kabalaya nagkalataktak na ng ipon. Oo. Tiyan mo gani na nga sa mais Ay, gani. kaya sungi ka rin di ka rin. Sorry. Ang sungi man giti. So, ang bungi, gali, ang arang nag-zipper. Ano ba, hindi mo ko nag-zipper? Lagka-lagka unto mo? Lagka-lagka unto mo. Amo na gani hindi ka mag-konseng mais. Kaya basi maglagka-lagka ang... No, mo na. Bigla? Isa sa pagpati. Tingala. Amo to gusto ko papasag si mo. So, ano ang bungi sa... Anong bungi sa ligay nun? Ang bungi na kuan ni si Jumare mo ko tabi kay bungi. Lakalain sa iyo. Birthday na ulabas. So, bungi, amo naglalagka. Bisan birthday na boss ya, lapta gid ya ko gid ya nang nakalaka gid sa ngipon niya bisan birthday ya pabala na Makita siya. lang din ba sa iba yung bungi? Wala din na si Jomari. Amo nagali. Wala gala. Kung bungi, kung kalagka unto mo. Kanda ko si mo. Na daw lato-lato bla no ni Ray Flo. Lato-lato. Kanda ko si mo ya kay very confident gid. Ay, kalain. Sige lato-lato. Gali ko no. Amo na sa lato-lato sa mais. Kita ka sa mais nga lato-lato. Yan gas. Nanto pila lang kabilang ang bushel siya na bala na kuan na. Hindi na sila pwede katanom ang mga bungi kuno sang mais. Oo, kabudlay man sila man. Hindi ko rin pwede katanom ang mga born bungi no. Pero kung mga ano lang yabi, kung na... Di bro, game na sa kay one teeth apart. Dilugi ka na iya sa imo cropping karon niya. Ang mali Miss J ko no ang ako ng mga ngipon kung nagka-social distancing. Go follow sa health protocol. One teeth apart. Ang Nakala. mali. Daywing. Tinga, pwede no? Hindi siya pwede ka pananom. Gali sang mais gali ya. Wait, kaya ka daw sa nga lapta ka daw na lapta ng ngipon. Ang daw ko yung pagka-confident mo. Sang sungi, bungi gali ya. Yala ko nung lawot. Sorry. Ang ngabon. Daw ngabon. Sakto na. Oo nga. Oo. Kaluoy mo sa mga gaong ngabon. Sige lang Okay, so next Action Boy. Next, kung hatagan ka kuno sang tanom, ari ka bati ka na ne? Kung hatagan ka kuno sang tanom, Action Boy, hindi ka kuno mag-thank you. Nga naman niya ka. Kay, hindi ka kuno mag-thank you. Ungrateful Kay, mo na sa hindi imo yan. kuno na magtubo. Kung mag-thank you ka, mabiyatagan ka tanom, hindi ka na kuno mag-thank you, kay, hindi na kuno magtubo. Kay, may pagpati sila kung Action Boy nga may pagpati sila nga kung maghimo ka bala sang malaim like for example ginkawat mo ang tanom di syempre hindi ka man naka-thank you kay ginkawat mo mong di mas gatubo na siya kuno kay do gina-remind ka sa imo nga ginhimo nga malaim nan ginkawat mo mayo no di ba do ka mo na amo na nga amo na guro nga wala nagtubo tong ginatag ko sa imo ala kalay si Wax succulent plant kay nag-thank you ko. Nag-thank you kamote. Kagula mo to ginkawat. Hindi ang lain sa tuwa ito actually ng tubo. Kaya mo bang ginabunyagan? Ginabunyagan ko ba? Hindi mo succulent. Lawig ang tubig sa iyang lawas. So hindi ka mag-thank you Action Boy. Areo, morning danay kay Kagawad Noel Libuon. Good morning kay Winyo. Engineer Winyo Guadalupe. Okay. Amo ni siya ang bungi.
Wala ka lahat. Isa action, maging reveal mo gidya. Charing. Kung makita mo si Dwinyo, si Engineer Winyo, amo ni sa ang natawag nga bungi. Lain man na yung sungi. Alay mo na Ang sungi, may... Abi may pa kantuan siya sa station subong dayon para Si ano Winyo. ko gid, di ba? Ang Good sung- morning Maninoy Noel Buon. Kagka Mike. Mike. Ang sungi ya, may githi na Kailangan sang gisi. Gisi. Sige, agad action boy. I-insist gid na. Chari. So mo na siya action boy, dapat gali ko matagang kag isang tanong kag kung gusto magtubo, hindi ka mag-thank you. So feeling ko chat mo na lang guro. Hindi ka bisan pa Hindi ka magyapa Hindi mag-thank ka you. thank you. Ti paano naman? Ano naman? Amo na lang guro. Mabaw ka lang doon, Japanese ka Magbawa ka na lang kung matagan ka. Ay, para Japanese. magtubo. Yan, Okay? correct. So, next action boy, kung may tanom ka bala nga mga herbs bala Aha. sa inyo nga balay, Herbs. kung ma-harvest ka na collection boy, mangayo ka sang sorry sa ila. Sa tanom. Oo, sa tanom. Babi ka Sorry, harvest. gid, ha? Sorry, gida kinanglan tagi ka ikat kaya mo na. So, Kinanglan man ako na action boy kinanglan mo ko na mag-sorry para mapatawad ka ay, nila. ba't lagi na istorya lang tanom? Gani amo na isuryaw mong tanong para magnami ang tubo. Correct. Ay, kung bobo. Kayo ano ko na ng Good bito. morning. Good morning. Ginawa pa na ganun nila. Mag-flower na dabi. Wow na lang sa. Sabad. So, ang action boy, kay para namin man ko ng tubo sa iyong mga herbs. So, dapat kada at least kuha mo da sa iya sang dahon niya. Sorry ka. Masorry ka para magtubo pa siya liwat. Kung hindi siya magsorry, masunggod na siya. Kung Sunggod hindi siya. siya magtubo paliwat. I think do kuha na sa bala mo do basta to ko damo na yung tanong yung istorya nila mo. Oo, gani. Ginistorya. Bisan si, ni G, ginistorya ng tanong niya. Galing gina. Kamo diha, wala gid kamo gakwan nga kuha itas. Ano mo na bla, di pagtulubo na kamo. Miyara pa na action boy nga ilang tanong nila pabutangan nila speaker basta kilid lang music. Music. Para do ka nami ang sang tanong. Okay? Ikaw mayo imong mga kung baga pag-alaga bala sa imong mga tanong action boy. Mayo man ang tubo imong. Okay? Correct. So basta mo to tandaan yun, hindi ilang kamo mag-thank you kung atagan ka mo gali sang tanom, no? Para gid siya. Kaya mag-sorry ka sa tanom. Yes. Kung i-harvest mo siya. Yes. May mga Sang tanong ka- sang herbs lang. Herbs. Herbs lang. Kaya iba niya tanong do wala man. Ang mga herbs lang. Di kung mga tanong mo marijuana, masuri ka na. Muna. Hindi ka magtanong marijuana. Uy, hindi na pwede. Hindi sa pwede. Kaya madakpan. Idakpon ta na sang mga CDEU. Oo, kag PIDEA. Budlay na, okay? So, unlike sa iba niya nga mga pungso, di action boy, na ya, ng legal na to ya. Kay mayara, kay medical marijuana, ginatawag mo. Meron na ganito sa Singapore, dito kay nga lugar, nga may gina-allowed sila action boy nga magtanom sa marijuana sa ilang nga balay, pero may, may specific lang nga do, kung pila lang kabilog, pwede nila itanom. Like for example, do 5 lang kapunuan sa isa katawo, kay for medical purposes nan. So, amo na siya, okay? Diri sa ato niyan, do hindi po pwede, kaya do damo, hindi lupad ng paminsaron dayo. Ay na yan. Fly high, butterfly, paru-paro G. Okay? So, na siya. And then, last action boy, magtanom kuno sang mga patatas, kag sweet potatoes. No? Patatas, sweet potatoes, siya kamote na yan. Patatas, kag kamote, action boy, kung Good Friday. Good Friday? Good Friday action boy kay Biyernes Santo. Biyernes Santo. Kay may pagpati na Black Action Boy dito especially sa Britain. Nga May Biyernes Santo mo sa Britain, May Biyernes Santo man to? Good Friday, tiba si Miara mang guroy. Good Friday na to gurula yan. Good Friday. Dito sa atong Biyernes Santo. So, ang action boy, may pagpati dito sa ilang lugar nga once ang isa ka vegetables bala hindi familiar kag nagtubo kuno sa duta bala anong gitawag sa mga root crops na mamo na. Ginakabig na kuno nila action boy or may pagpati sila nga devil's food na. Ang mga root crops. Root crops nga nagtubo lang? Hindi na nagtubo. Mga nagatubo bala sa duta bala nga ginakali pa bala. Na naman agapati sila. Sino pati mga may pagpati sila sa una pero subong si Iway na guro. Guro ka. So, amo na, ginahimo nila action boy as a precautionary measure kuno, gardeners would plant their potatoes during Good Friday tagka ginagamitan nila sang holy water. Ang ilang na bunyag? Holy water ilang na bunyag para mapalayo kuno ang mga malain da nga mga
Kaya mo na. Ila nga pagpati. Kaga Good Friday daw. Ano nga ra sa Good Friday nga mo ginasa? Tiabo to gani kay nakabutang di gani precautionary measure gani kuno. Okay. Okay lang. Sige ate, ilan na yung pagpati mo. Hila niya. Nagkagula Sa naman una. ni Guro subong sa una pa ni Guro. So, na pa na guro yan. Yung mga panahon. Okay? Ang patatas, okay. Testingan mo ang patatas, kagi kunan mo sang holy water bunyagan. Sige mga ita kay Father, Father Siloy. Siloy. Father Mike, kami da holy water, kaya matanong ko yung action boys ng patatas. Natonta ko anong tubo ya. Hindi ni Father ko si binasya, kung panakunsi mo. Anong tawag na dahil si action boy Goro? Holy potato. Kaya gumawa siya sa holy water mo. So, ang potato, depende man sa imo pag-pronounce na may haraman potato. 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 Sa lain-lain nga lugar, depende. Okay? So, ang pato, galimay mo lang peto eh. Ginawa mo pala na, pareho pala sa Saudi, ang pag-pronounce ng airlines na nga Emirates. Di ba ang pag-pronounce sila Emirates? Dito na sila Emirates. Emirates. So, depende ginaya. Ang calamari. Calamari, Guro. Hindi bilang calamaris. Calamari, gina siya actually. Calamari, gina sa silent S. Hindi, wala gina siya wala gina siya S. Away sa S. Calamari, gina siya. Tingnan iba nag-calamaris na. Gani, yung butang nag-calamaris. Eh, calamari, gina sa giliya mo. Bisan damo pa siya. Diba, simple kung damo, may S aw. Di ba? Kung isa lang kami, calamari lang siya. Okay. Ako daw sang nagligan, ako nakadlaw, kabalo nga calamari na siya. Ever since siya calamaris, kiguna mo. Ambot nga nag-calamaris na gani, pero original calamari. Okay. Now I know. At least na-educate man tab siyan gamay sa imo nga mga kinaalam. Kasabot sa mga kinaalam. Chloe Nabor, morning dra sa imo. Kay Roberto Ducado, amo na nagahimo sang lumpia ni Mrs. niya, Nancy. Bilog ko no bulan, dapat magtanom kamote, Ha? Sabi ni Miss Ana Sinoro. Alin luhi mo te, ano ko no? Bilog ang bulan. Bilog ang bulan. Pag magtanom kamote para hindi ko magbalantikon. It's either bilog ang bulan o bilog nga bulan ka magtanom. Di mo guro Si Lilibeth Pabilan Torda, dira sa may Purok Kapihan, 2 sa Tabukol. Amo na yung kantuan doon ni Action Eden ba? Gali, layo na ko, no? Layo na siya. Ang Tabukol sa nahaba na siya mo. Dito sa bago, layo na siya. Good morning dira sa inyo, sa taga nahaba da sa Tabukol. Iskulahan ni siya, iskulahan. Sige, mga ka-aksyon, inyong ipamatiya ng aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na kita sa Action Hotline, karon nga daw Lunes, may kaupo ninyo sa Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.